Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 11:52. Sa liwat mayong aga Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental. Ang atong sining nga mga kaaksyon tagpalamati sa tabok sang kadagatan, isla sang Panay, ang probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, part sang Palawan, part sang Masbate, sa kutob manabutan sa aton sining nga broadcast. Liwat kamo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo palatuntunan, Balita, Banat, Bulig sa ugto. Karon nga adlaw Huwebes, petsa 25 bulan sang Nobyembre sa tuig 2021. 30 dias na lang ang nabilin. Pasko na. May nabilin pa kita nga bali 37 dias. Magabulag na sa aton ang tuig 2021. Kasan-o lang ang numero sa kalendaryo do ginabadbad lang. Sa mga maninay kag maninoy, preparar na sa mga ihada kag ihado, preparar para ganar. Ang inyo sining nga palatunturan balita Banat Bulig sa ugto, liwat naman aton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team, aton sining nga mga correspondent. Sa liwat na Manila, sinika pagdurong sampi na kaulihi labas na tipon nga mga report sa tagsa nila sinika mga areas of assignment. Mga balita nga inyo mabasahan sa pamantalaan lokal buwas. Una na ninyo diri babatayan sa pagpangalagad sa inyo palatuntunan Balita Banat Bulig sa ugto. Manging kabuylog pa nato ng puwersa sa aton nga mga technical partner diri sa Studio A. Master Control sa technical side, puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Back up diri sa aton nga IT expert Aksyon JM Baikin. Dito naman sa transmitter sa control tower sa Barangay Talok, Kasyudad sang Bago, puwersa naman ni Broadcast Engineer Bernie Villacana sang Batang Suay. Sa kinandan ang inyo sinialagad, talos temporaryo sa silinga palatuntunan. Sa ngalan sa inyo regular Anchorman sa silinga palatuntunan, Aksyon Rex Kantong. Talos lang kita diri temporaryo. Ako naman si Aksyon Eric Magbanua. Hasta kita ala 1:30. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo!
Ngano mga balita kabantayan nyo durante kamodira nagapulopanyaga sa iyo silitag sa ka mga puloyan bantayan dugay-dugay ang mga report gikan sa aton sining nga mga patrol unit reporters. Bantayan dugay-dugay ang update balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Dalaw ni Loverboy Aksyon Marlon Hinabaya. Ongoing pang press conference ni Attorney Diaz. Ibaloon ta karon ang pinaka-latest nga update nila sa Provincial Capitol. Kabay pa nga masolusyonan, win-win solusyon ang kinanglan naton diri. Hindi ta dapat magbangigay sa sining isyo sang espas. Yes or no, importante pungkuan sang magtimbang abahin. Syudad sang Bacolod, LGU, kag probinsya sang Negros Occidental, Gobernador Bong Lacson. Bantayan ang update gikan sa New Government Center. Dalon ni Aksyon Artay Hopon. Ang detalye dugay-dugay, Bacolod nun nga mga OFW, liwat nga nagaproseso sang ila espas sa pagpauli kasunod sang komplikado nga travel guidelines sang probinsya kag syudad. Average sang mga nagapauli kada adlaw nagtaas suno kay City Councilor Ising Salanga. Report naman gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Dalon ni Aksyon na Brian Morden, gwardya sa kabukiran sa norte, ginpatay sa Banwa sang Calatrava. Sa piya kabahin tatlo ka mga adik sang Cebu, nadakpan nga nagasuyop sa syudad sang Victorias. Report sang patrol, bantayan ang kompleto nga detalye. Aksyon Alvin Grama, fuel subsidy para sa mga dipasahe nga salakyan, wala pa nabaton sa mga driver. Sa piyakabahin, mga na-recover nga Cebu, kag iban pa nga mga illegal drugs, recovery sa Western Visayas, pagasunugon buwas nga adlaw. Ato naman nga mga report, bantayan dugay-dugay ang mga detalye gikan sa aton nga mga correspondent. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Dalon ni Aksyon Roger Gutib. Mayara na sang siyam ka drug-cleared barangay ang siyudad sang Cadiz. Balita dalon man dugay-dugay ni Aksyon Nelson Pateño, sospetsado sa pagpatay kay J. Salborburo, isa ka manog saging. Ang report man ni Aksyon Arlo Ticar, dalon niya man dugay-dugay, sospetsado nga nagaduso sa illegal nga droga sa siyudad sang Talisay, arestado. Ang mga dulo-dalag ko ay ang balita sa national, pila ka mga health workers, kulang ang nabaton nga allowances. Kang iban wala suno sa Alliance of Health Worker, bonano man. Hindi nyo na pabudlayi ang aton nga mga health worker. Kay sila ning aton nga mga frontliners, iban nga mga health worker nagkalamatay na. Abi tagain nyo man pagtamod kag i-priority nyo man ay. Maluoy kamo sa aton nga mga health worker. Ang benepisyo ihatag. Hindi yun na pagjagol-jagol sa departamento nyo. Baw, oo. Ila man kamo gabaan na. Sa piyakabahin, Presidente Duterte ginangganyo ang mga LGUs nga pakaunon ang mga makigbahin sa National Vaccination Drive sa mabot nga Nobyembre 29 hasta Disyembre 1. Si Presidente Duterte makatambong sa 13th Asia-Europe Meeting. Sa pinakabahin impormasyon sang 22,000 kamiyembro sang isa ka membership shopping store, uy, nahack. Kag, fourth COVID wave posible, suno kay Galvez, amo ning kululbaan, kag amo gining ato bantayan, kay sa Europe, puwerti ang timbuok sa liwat nga pagbalik sang COVID-19. Ang rason,
nagsalig. Amo na siling ko, damo na ang nagbulusong sa sobra nga salig. Kag sa sobra nga pasalig, iniya sa pandemic, hindi gid kita ya magsalig. Amo na nga kinanglanon tagyapon nga magsunod sang simple nga health protocol. Importante, nonoy inday, magpabakuna na. Kita mo ginatos ka mga pumuluyo sa Europe, ang liwat nga gintapikan sang COVID-19. Ila ganito yan, mga fifth wave na to sila gani mo. Abo ng kululbaan. Amo na, nga subong pa lang, hindi kita ya magsalig. Ining ginhatag sa to sang gobyerno nga alert level 2. Hindi niya permanente. Konsuelo rin isang gobyerno sa aton kay nga nagnubo ang kaso ta sa Pilipinas. Kaya mo na siling ko, hindi kita ya magsalig. Temporaryo lang ni. Pwera palayo, basi matabo liwat, na magsaka ang kaso sa COVID-19 ta. Balik kita skanding. Believe me, amo na nga maghalong kita. Nagsundon talang ang simple gihapon nga health protocol. Magpabakuna na para may depensa. Kidamo gyapon ang wala nakapabakuna kay may kaugalingon sila nga pagpati. Kang inang pagpati nyo palihog ipahigad danay. Way makaboy perdi Honda. Ang bakuna nga gina-inject sa aton sa tuyo nga hindi kita ya magkalamatay kundi magapabilin kita nga safe kontra sa virus. Hindi ka mo yung magpati sa mga kung ano pa yung mga misinformation, ang mga nagalapta sa social media, nga do pakulba lang kag pamahog, hindi nyo na ipagpatihan. Gobyerno, subong mo yung patihan nyo. Kaya mo na, minilyo na ang nagkalamatay sa bilog kakalibutan. Minilyo na ang gintapikan virus sa bilog kakalibutan. Kag madamo na ginatos na kalibo ang mga nagkalamatay. Worst! Kaya kung padalman mo ang nagkalamatay, lunsay, wala mabakunahan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:03, pagkatapos ang resulta sa STL, go tadayo na sa aton nga SAP anniversary, temprano pa nga pamaskwa sa Aksyon Radio Bacolod. Arianay, ang unang draw sang STL. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta, first draw, STL, November 25. Resulta, 38, 20, 38, 20. Ayos! Ari na, preparar sa aton winner, sa aton nga SAP, 500 pesos para sa inyo. Sa Pamaskwa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Salamat din sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Ari nga ito nga
pot winner, 52 years old, taga Barangay Singkang. Hello, Mayong Ugto. May to, Sir Eric. Yes, Happy New Year. Merry Christmas in advance. Happy New Year man, Aksyon. Why kita da? Sino ganini? Ernesto Sabala. Ernesto Sabala sang ano nga barangay? Raymond Street. Barangay Singkang, Bacolod City. Bauti, dugay ka nagkapamati nung Ernesto sa Aksyon Radio? Dugay na Sir Eric, dugay na. Dugay na, bauti, amo pa lang ka nagabutan, ngalan mo, no? Nang ligad mga tinuig, nagabutan man to kung ngalan. Bauti, di buinas, Kaya kali ka dugay daw. naman ko ga-intro sa inyo nga, sa inyo nga, Promo. promo. Bauti, mayo, kada tuig, gali, kadaog, kagigali. Kaluyan man, Aksyon Eric. Oo, anong obrata nung Ernesto? Driver. Driver sa POJ? Private, sir. Private. Private. Ang gwa mo gali nung Ernesto daw, family driver. Kaya mo na. Bati, mayo man na. Bacolod Itzkela. Ati, very good, very good. At least may kalingawan na, may palangabuyan na. Okay, sir. Sigurado ko, ini 500 mo nung Ernesto, bakal mo ginibugas dalagas. Gani man, sir. Kay Gadugit. Sige. Magluwas, sinong kilala mo sa Aksyon Radio? Magluwas kay Aksyon Eric? Rex Cantong. Wilma Sugaton. Damo, kilala mo? Mati mo ko kay Aksyon Boy Duran sa aga. Ate, very good. Sige, hindi na ako magdugay ng Ernesto Sabala. Salamat, Gid. Congratulations, ha? Okay, madamo gid salamat, sir. Hindi ka, Gid, magpaliso. Radyo mo da, ha? Okay, sir. Ayaw, Gid, ayaw, Gid, magpaliso. Dili gyud. Dili, Gid. Salamat, Ernesto Sabala. Congratulations. Okay, salamat man sa Aksyon Radio. Pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio number 1. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:08. By the way, nag-upod lang kita sa kalisod sa pamilya Kantong, no? Tingala ka mo nga why subong diri sa Action Rex. Ginapay balota lang sa inyo nga ang mother ni Action Rex ang nagtaliwan kagabi, no? So, ang bilog nga pamilya sa Aksyon Radio Bacolod nagbuylogid sa kalisod. Ginaangkon karon sa amon sini nga production chief, news director sa pagtaliwan sa iya sini nga Iloy, Action Rex Kantong. Nagaupod kita sa ila dira kalisod, no? I understand ara subong si Action Rex dira sa iya lugar sa Barangay Purisima, Banuasang, Manapla. Our condolences. Again, nagaupod kita sa kalisod na naangkon sang pamilya Kantong. Antes ko malipat, happy birthday man karong adlaw sa akong pinalangga nga anak sa kay Noray Kalay Magbanua. Naghiwat sang iya ika-17 katuig nga birthday. Happy birthday in the Noray Kalay Magbanua. Magabalik ang inyo sini nga palatuntunan, pagbalik naton asod-asod na nga mga report gikan sa ato sini nga mga patrol unit reporters. Magbalik ang Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Hashtag account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account ko ni Hashtag account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account ko ni Hashtag account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account ko ni Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sang mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sang mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area.
Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa Hello, ako si Billy Crawford. Bakunado ako. Ikaw ya. Saan o ka pa? Magpabakuna na para abanse ka. Hello, ako si Billy Crawford. Rest back sa COVID-19. Magpabakuna na para sigurado ka. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, #1 with 40.10% radio station share. #2, Bombo Radio, 38.70%. #3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod, #1. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kaya tinagapan apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Suwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Aksyon Radio Philippines Standard Time, +12:20 na. Ang ginawala sa tanan sa inyo dira nga pagpulopalnyaga, i-check tanan mga report na gikan sa ato sining nga mga patrol unit reporters. Unahon tag report gikan sa patrol. With action Alvin Graba, fuel subsidy para sa mga pasahero nga salakyan, ho.
Ahay, why pagkabaton? Pag wala pa mabaton sa mga driver. Ang mga na-recover nga shabu kag iban pa nga illegal drugs recovery sa Western Visayas natalana nga pagasunugon. Buwas nga daw. Yari ang kompleto ka detalye sa headline ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, may ugto? Aksyon na Eric sa ikaduhang tion liwat na naman nga magahulat dala ang paglaom nga makaambit na naman ang driver sang mga driver sa siyudad sa Bacolod sa idalom sang SS Stone bala nga makalabot sa ila ining fuel subsidy gikan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Sa tanan nga mga transport group sa Bacolod, Aksyon Alvin? Correct, Aksyon na Rex tanan ding transport group actually isa ka bilyon ka pesos nga balor sang fuel subsidy ang para ini sa 136,000 ka mga pang publiko nga mga salakyan o kon mga drivers sa bugos nga Pilipinas bilang assistance program no sang LTFRB sa sektor sang mga driver. Aksyon na Rex niya tungod man sa nagapadayon man nga pagtaas man sang presyo sang gatong nga sa piyak sini Aksyon na Rex kapon nga daw actually umpisa na no ang pagpanagtag sining ginatawag nila nga pantawid pasada fuel program ng LTFRB ang balor sini 7,200. Aksyon na Eric again ang makaabil sunod diriya ang mga drivers ang dipasahe nga salakyan sa bugos ka Pilipinas including ng Bacolod kag probinsya. Kabay pa pero sunod diriya kay Jesse Ortega ang Secretary General sang sentrong samahan ng mga chopper at operator sa Negros Occidental, wala pa nagabot sa ina Action Rex, no? Action na Eric, ang ining bisan gani ang pagpakita sang isa ka empleyado sang LTFRB, why man nagpakita sera para iplastar ini mga requirements bala o kung mga pagsulundan kung pila ang ka mga driver sa Bacolod ang maka-avail, ano ang mga requirements, san maabot ni sa ila. Amo ang ginaulat ni Ortega Action na Rex. Ang subsidy, ang budget sa subsidy ara na. Yes, sir. Ara na Aksyon na, Eric. Oo. Pilagan ito ka milyon? Isa ka bilyon. 1 billion something. Para ini sa 136,000 ka mga drivers sa bugos na nga Pilipinas. Maabot kaya man ganun yung pamangkot. Saan umabot? Amo na pamangkot niya. Oo. Kag antes pa naman magabot, di ko maabot gid man, kinanglan ang LTFRB pakikangot na sa mga opisyales, sang mga associations ng driver diri sa aton sa Bacolod kag Negros para maplastar sa ilang amoning requirements. So ihikutan yun na temprano pa para nga hindi na kamo magproblema para pag-abot man sang budget ka sa subsidy, mabaton nyo dayon direkta. Amo na Aksyon na Eric ang ginalauman mismo ni Ortega nga bisan bala isa lang ka personnel sang LTFRB libay na sila nga magpakigaangot sa ila para paano ma-disseminate sa tanan nga mga drivers. Aksyon na Eric. Disseminate sa driver, ipabalo sa driver, kag ipabalo sa mga driver kung ano mga requisitos nga dapat nila i-comply para nga pag-abot na ginban at least diludiritso na yung tagtaganay. Oo, mapon mo na 7,200 pesos nga balor. Aksyon na Eric sang gatong bala. Tika bay pa nga maabot ini kung hindi man ini nga bulan by December mayong swerte tani ko mag-abot ani ini para sa mga driver para nga ngin Mary man ang ila Paskwa. Correct. Amo na ang ginalauman man ni Jesse Ortega. Aksyon na Eric kay man ang natabo to if you may remember ayuda bala sa mga driver. Unang ayuda ay sus kang laang iban way gidya ka baton siling Jesse kaduha nga tion hangla naman kita pero nagalaom sa gihapon. Sa una to may nakabaton gid man no sa una to. Pero pipila pagid lamang ka mga drivers ang nakabaton. Pila lang to kung nakabaton, hindi kita na nakabaton. O hindi tanan nakabaton, pila lang gid. Tikabay pa ang tanan ni mga kabaton kung hindi ba nila makabaton tanan ang una to natagaan. Hindi to na patagaan ang wala kabaton sa nagliga to mong pabatunon ta mo na. Amo na ang ginalauman nila, ang gina-expect nila nga ma-explain sa ila. Aksyon na Eric. Gusto mo batian ang pahayag ni Jesse Ortega? Abi. Ari ang pahayag ni Jesse Ortega. Pasubong wala pa kami may nabaton. Kan nila i-release na. Yara na, nag-news na gani nga i-release. Kan nila ipangatag. Pila na kamukha si Manas ka, sir? Mga sobrang duwag semana Yung una, duwag na nakatubig.
matupa. Tingnan tugan-tugana. Yes, sang nagligat to sir, actually may fuel subsidy inline man gyapon diri sa ginatawag tablas ayuda sa mga drivers. Nagtupa man to sir. Pwede magtupa. Sugirado lang kuya. Ang guwas nila, wala tupa. Ang patakaran daw, mga prosedur daw, may kami kabalo. Hindi, kasi lang may kapuyo. Pero ganyan nagtawag kami, ano ang mga prosedur da, ano yung buo namon, ano yung mutin driver, makuha sa singkad, hindi ka makuha card. In short of it, either one sa mga officials ang LTFRB sir, wala man nagpakikita sa inyo sir. Wala. Nagkaya dapat meeting na nila kami na kasi yan ang programa ng gobyerno. Anong imuon, anong procedure, anong dapat imuon yung mga driver. Ano, paglantaw mo sininga fuel subsidy sir? Kabay pa nga matupa po kung hindi na hindi ito mo. Hindi ba ang pag-dito ko, wala matupa. Kabay pa, magtupa na? Dugog ta si GC Ortiga. Oo, masayo na gani, ugta siya. Nga, may tani ko magtupa, kay bisan kung magtupa, kay mo, at least makatubang sa na nagahulas ka botilya. Correct, action, Eric, no? Unang ginawala siya man, no? Oo, pero ito doon man, kidding aside, no? Dapat ihatak tayo sa mga driver ng mga benepisyo nila. Kaya amo nga pandemic, pigado kayo man ng biyahe, pero bisan paano, may konsuelo man ng gobyerno, po nagtay pabangkot, sa ano ba topa na, kagabala kung magtopa, kayo man na, ang tanan, sila lama. Amo na ang mga bagay nga luyag man nila ibalon kung tani bala aksyon na Eric nga expected sila either one sa mga personnel sa LTFRB ang magpadulong sa ila to inform ano ang mga requirements. Importante ang requirements bin mo kay kung mag-abot na gid man na kung kabay pa mag-abot gid man at least ang requirements kompleto na sa mga driver ta. Kaya kabudlay man nga pag-abot ako na pagsala-sala sa mga driver ta di kabudlay. Nambalan taga diti. Amo naman paginutok naman na hindi naman ta kasunod social distancing kay pororyakot kag naginutok ang driver tungod sa mga requirements kakinang nano para makuha ang ilang subsidy. Correct, sakto na aksyon na Eric kay kun lang taon ta pila ka mga transport organization diri sa syudad sa Bacolod Bandaan ano how much more sa probinsya pa. Amo gani natin bilog nga probinsya, bilog nga Bacolod damo ko ng driver tadi. Oo. Nanti lang temprano pa. Gusto mo na hamban ni Mr. G. Ortega nga ang taga-LTFRB kadto na di disseminate information nga mo ni kinanglanon nyo ho kung mag-abot yung subsidy nyo para mabalaban nila kung sigurado mabot ang subsidy Kabay pa. Amo nang hambal niya man to kagina ang ending niya. Kabay pa. Dala pa nga muyo. Dala pa nga muyo. Kung daw initulong mo sa GC, halari ito itlog sa Carmela ito. Amo na importante na. Kaya basi magtupa gid man na dayo, no? Sige ko ganin sa iya. Mas mayo siguro sir, dala na pangamuyo. Basta ang intensyon, makalabot, no? Hindi lang sa botelya. Hindi sa ano? Hindi lang sa botelya. Dala na mo lang na iyan ang tao ni bulong skapoy. Ay, gali, no? Importante na siya. Sa dugang paginaton nga balita aksyon na Eric, ginabulubanta 10 milyones ka pesos. O kung rather 10 kilos nga shabu, suspected shabu sa bugos nga Western Visayas. Ang natala na nga pagasunugon buwas nga adlaw sa nga PDEA Region 6. Ang lugar aksyon na Eric sa syudad mismo sang San Carlos. Okay. Diri sa Negros Occidental. Sunod diri kay PDEA spokesperson nga si Shay Tanalyon. Sa karon ongoing pa ang pagkuha sa mga illegal nga droga sa mga regional trial courts nga nagasilbi bala aksyon na Eric nga ebidensya. Okay. Nga na-recover ini during last year pa during sa drug by bust operation din ng mga suspect na pasakaan naman na sang kaso ang mga ebidensya na presentar na sa korte and that is why sa karon sudod diri kay Tanalyon ginaamat-amat na nila ini pag-recover kung pagkuha aksyon na Eric angod alalangay nga sunugon tanan kay sa tabok pa lang sa nga isla halos na kompleto na nila aksyon na Eric may ara na sila actually mga 5 na sila ka kilo sang suspected shabu sa bugos nga sa Western Visayas na nakuha diri na sa Bacolod kag iban pang lugar sa probinsya more or less mga 5 pa ka kilo sang shabu kag marijuana amo ning ginalauman nila nga matipon initanan kag buwas nga adlaw dulo o kuna dungan nga pagasunugon sa San Carlos Bioenergy Incorporated aksyon na Eric. Ben klaruhon ko lang 10 kilos sang shabu. Ano yung ang ginamention mabagol na gid nga marijuana kag 5 kilos man? 10 kilos sa overall ang ginalauman nila nga masunog tanan-tanan. Nalakip na diri ang marijuana aksyon na Eric. So ing marijuana shabu
buwas amo ning sunugo nila mga almost 10 kilos. Yes, sir. Ang 10 kilos nila nga accomplishment ano ni sang sarong nga tuig ni next year hasta subong? Last year ini nga operation aksyon na. Why labot niya madara sa sunog ini nga tuig way madala niya. Way na nadala pa. Last year niya accomplishment nila ang 10 Yes, sir. kilo. 2020 aksyon na okay. Eric nga operation. Kaya ang sa 2021 sa karon ara pa sa gihapon kay ongoing pa man ang hearing kag ang ibang presentation pa bala. Siguro masunog niyang 2021 by next year naman siguro. Yes, sir. Amo na aksyon na Eric, no? Ang pahayag man ni Shay tanan So yun. ining gina-expect nilang almost 10 kilos sang droga, thus include marijuana and shabu. Operation nila ini sa Bacolod kag Bilog ng Negros Occidental. Yes, sir. Actually, operation ini sa mga kapulisan, operation sa PIDEA, kag iban pa nga mga otoridad aksyon na Eric nga sila men mismo communicate sila formal no sa mga official man, especially sa mga judges kay boss nga daw ang mag-witness man ang mga huwes, mga empleyado sa gobyerno, ang alkalde sa siyudad sa San Carlos, ang ila sini nga assistant regional director mag-aabot man buwas nga adlaw. Ate, very good. At least mapakita tas tawo nga waya gina-ruling ang sabo kundi nga kung ma-recover na siguro ining mga sabo nagligay ka to ining gurubin makasiling kita nga natapos-tapos ni guro ang ebidensya or if not ginkuhaan na ng guro picture ni para nga masunog na lang dayon mo na. Bali na presenta sa korte aksyon na Eric. Okay. Ang ilaya mga ginakuha ang mga presente na o kana presenta sa korte. Balako sa korte ya kinanglanon yang physical evidence mo. Na. Hindi na pwede nga picture ba na tapos ang picture nga ginkuha mo to i-presenta mo sa korte hindi na pagbatungon sa korte. Correct action na Kaya most likely sa mga hearing sa mga kaso sang drugs ang ginapakita sa witness stand ang kuanya ang ila recovery hindi kay picture. Hindi na ang physical evidence. Physical evidence kinanglanon da. Yes, sir. Sakto na aksyon na Eric. Amo na bisan nga gani ang bali shaytanal yon inaetanan na presentar naman na sa korte. Kaginaya kuhaon abi pero may mga dokumento aksyon na Eric nga inaya nga ginkuha ang mga adlaw kaginaya dululungan nga sunugon aksyon na Eric. Ara si Sir Tanalyon? Ari ang pahayag ni Shay Tanalyon. Ang atong subong nga PIDEA laboratory ongoing ang ilang retrieval sang drug may paabot pa kita nga mga around 5 kilos no from branch 57 ongoing pa ina ang ilang inventory hasta karon sa hapon. We are expecting guests coming from the Public Attorney's Office, Department of Justice, aton mga non-government organizations, simply ara aton nga elected public officials. Si Mayor Gustilo or his representative will also be present. And of course, ang aton representative from the PNP Forensics Unit, Region 6. Yes. So tomorrow, this will be led by our officer in charge in behalf ni Director Alex M. Tablate, Director 2 Donilyn M. Jimenez. As expected, pila ka kilo ang ginalauman sa mga PIDEA para masunog ining mga illegal drug? Hopefully madugangan ang aton nga 5 kilos or amo na ni ang aton nga may data na kitaya sa 5 kilos of shabu and then ang aton nga marijuana maubos na to retrieve karon sa hapon ang sa other courts madugangan na hopefully sang another 5 kilograms. Bugos na ni nga Western Visayas, ma'am, no? Yes, sir. Bilog na ni nga Western Visayas. But most sa aton nga mga cases nga retrieved subong are from the province of Negros Occidental. Aksyon na Eric kabayan nini sang pahayag ni Shay Tanalyon nga gina-retrieve na lang sa karon ang iya sang sang Negros aksyon na Eric kag Bacolod. Balita kag report sang patrol. Aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Salamat kid Aksyon Alvin Graba report sa patrol. Ikabay pa nga ang subsidy para sa mga POJ drivers mahatag tara temprano pabi pwede na. LTFRB abi paghulag man kamo ay i-disseminate daan sa mga presidente sa mga association sa mga drivers nato sa Bacolod kag Negros. So ang makinang lanon bla mga requisitos
Parang hindi magsara-sara Espiritu Santo sa mga driver kung mag-abot gid man kago kung i-claim gid man nila ang ila sini nga subsidy. Nabi pa pati subsidy halin sa gobyerno. Ang pamangkot san o maabot kasi maabot na dasun tuig pa. Nami tadi ko mga Disyembero para nga mangin merry man ang Paskwa sa atong mga driver pag mo City Mill na matag sila kada isa, yawat pa man. Dili parte sa pagsunog sa illegal drugs, shabu kag marijuana at matabo ni buwasa. May mga gina-retrieve pa sila nga mga dugang nga mga items halin sa nakalay ka korte diri sa Bacolod kag Negros para nga tingbon ina sunog buwas dito sa siyudad sang San Carlos. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 12:35, alin sa report na Aksyon Alvin, sa iluwantang report na Aksyon Arta Hupon, gikan sa New Government Center. Ari ang balita Bacolod nun nga mga OFW, liwat nga nagaproseso sa ilap espas sa pagpauli kasunod sang komplikado nga travel guidelines sang probinsya kag syudad. Average sa mga nagapauli kada adlaw nagtaas siling ni Councilor Ising Salanga. Yan ang report live. Action Art tayo hupon. Action Art. Oh yes, Action Eric. Why mo ang OFW but to comply sa guidelines nga ginapapalawag sa probinsya since why matapos pang ginapakayo mo airport sa Panukoy. Hindi matukog pa ang aeroplano. So dito ginmong pa why ka na mo kiti guidelines sinaya sa probinsya. Yes. Di ang mga OFW sandong na magkabakasyon, magkapauli, nagproseso na lang sila. Okay. Kaya tapos malala, pag proseso nila, automatic, ina-approve malaya na yun. Hindi ba Action Art mag-process kay espas? Guro isa kadlaw tapos mo na? Depende na sa online kakusog sa internet Okay. Oo, pangay di ka malukad na mo. Pero actually, kung maka-access ka outright, kung mabaton diri sa city, gina-approve na gilayon sa committee ni Councilor Ising, no? Pareho pagig ko makita nga mga hirik na gahala pa lang na masulod ang mensahe, guro gina-approve na na yan. Sinigil sa Action Eric na. Ara ka naman. Oo. Ta San Carlos, ta sa Lunis Con. Nagkinam-kinam pamating iba ni. Oo. Sige, pwede ito nga dito kami sa bukid, ganito baging hangin. Sama mo. Pero balikan ka ng OFW kay piso mo ang parehag dari sa Chairman Committee on Action Team on Returning OFW, obligado sila. Nagsunod sila, Action Eric. Ito may harap naman mo na ginahulat kag ang Bacolod si Tartali gina-check natin gani kung may ara na sa sinabaton. Okay. Na-reply kag sabat sang DILG ang natiyak sa ginapadala ng komunikasyon na ni Mayor Pino na Diati. Espas is the name of the game. Yes. Amo na suboy, damo na sang nagakuan sila, no? Nagapayo sa update. Pero ti samtang na ina siya, way pagin man marisot, ti sunod kagid ya. Kung ano ginapatuman, kay ato sa Silay, kayang Silay, ti under sa province of Negros Occidental, ang guidelines na sundon mo. Ang isa ka-update kay sa sunod sa tatlo kadlaw subong nanging consistent nga 30 to 40 OFWs nga mabakulod nun ang nagapauli na nagadamo. Gani ka tingagaw mo para December mo. Pero bandiri sila nga gani ni Councilor Sulangda niya pag-abot gini sa December expected di damo pag hindi ang magapauli. Laban. Pagkaraban, nandiri may bit-bit di kulong regalo sa pamilya mo. Laban gina. Malaway magkapauli nagigad tumangagaw ginayakson Eric. Para nga magkaupod ang ilas ni pamilya kag ila manghimata sa tion sang selebrasyon sa Paskwa kag bag-ong tuig. Yes. Pinapreparahan naman na nila kay actually ang OFW ay naman yung problema pag-abot sa Manila to mag-quarantine ginadula na to. Na malawig ka na matiner pa dito sa Manila kung direkta ka lang dire kag home-quarantine ka lang sa balay mo. Yes. At least ang bakasyon mo blang hindi mausik para lang sa pag-quarantine. Kung OFW ka, nga may load mo magbisita kay Action Eric, may tiyempo ka pa. Yes, oo. Na magkalabay di.
Magkapa-picture. Oh, correct. Lain nga yung picture na i-crop mo lang sa social media mo. Sa personal. Sa personal. Correct. Kag basi kung kamo pa mariguluhan ng boss inyo da. Pero ang parayaga ni Councilor Israel Sangan Chairman sang Atro. Nag-confuse lang sila since nag-declare kataligan nga waay na sa espas. So si province nag-declare man niya even bakulod noon, ma-espas kita gihapon. Okay. So para nagilamaklaro ang tanananay, in the meantime, we suggest i-apply na gilanay ang mga OFW sa aton espas. Anyway, why man tayo problema sa pag-approve sina, dasig mo na until eventually makakambap na sang insakto nga desisyon both ang province ug ang city. So para hindi ma-hamper ilang travel, hindi smooth ang ilang pagpuli, no? We suggest nga apply sila sa gihapon as pass. Attach ang ilang vaccination card or ang QR code na ginahatag na sila sa airport kag ang ilang valid ID. Kaya mo magyapon mo kung hindi ka mag-expass, you present your ID and vaccination card. Kung mag-expass ka, magyapon ang attachment. So once naka-apply na sila, automatic na-approve na ito. Nag-increase kita actually, average kita subong of 30 to 40 per day. Siguro tungkol yan Christmas, wala man nagsulod, December na. So nag-increase kita sininga mga inadlaw. Okay na? Okay na, Councilor. Salamat gid Mayor. Si Councilor Iloide nag-text. Oo. Japon ka pa ilaw. Anay award gini Bacolod sa Chede. Ang eskwelahan kanibla sa Bacolod. Okay. Tisirin ko, alang-alang na naipatol ako karon. Sinig Councilor Iloide si Rick Manadaya. Oo. Sinig ko, mag-send siya. Why mo ko to, why mo ko papel, malo ko to sa lilo man. Gani man. Kaping pati ako mapiti, di na. Ikaw mapliti gali. Ha? Ikaw mapliti gali. Yeah, sa kupon niyo ko Awa. Congratulations ha. Karoon na lang Italy kay ang award ginimat matong sa city, especially yata gini kay Mayor since kamayo ang administration kayo qualities ang ginatag ng mga kurso diri no, sa aton sa bahin sa Metro Bacolod. Kayos na? Ayos na, Councilor. Ikaw ba na daw? Bangam na mayor mo. Ang importante ng ispas ko lang wabla da. Amo gani nang expas tani o tani kung ma-set down naman ang tani ni between Governor Lacson kag Mayor Bing mas manami pa gid. Oo punamig ko lang na dito madasig ba kaya actually may mga report nga advancer sa Aksyon Marlon guro may ara na latest ka na. Dugay guro masaya mera sa Aksyon Marlon. Pa. Oh, Marlon pa. Jesus, Aksyon Marlon pa. Ay nagka-control kita gali kay Aksyon Rex Cantong sa pamilya ni Aksyon Erica. Gani man. Ti amo gina ang way tumabala ni. Ang kabuhi tabla. Ti amo na gani nga sa tabok to. May ara na gani nga sa patio ng butang bla. Kami subong. Kamutason. Kaya galing pa ng balan ko sa no. Una-una ka lang Parte, subo man niya. Sige lang Aksyon Rex. Pagkabako, dalamon pagpamuyo kag pagsimatiya sa pamilya, ginapalapot, ginaton. Balita gikan sa Bacolod City Hall, aksyon at tayhupon, mag-aksyon sa din kaman sa Pinas. Labutan ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Salamat gid Aksyon Art tayo ponte way may mo. Way may mo ang mga OFW na to kundi sundon ang patakaran sang probinsya. Hindi man nabudlay magkuha ka espas mo na ambal ni Aksyon Art kung mayon ang internet dalagan. Wala problema dasig lang na. And speaking of espas, dapat pungkuan ni Mayor Bing Nardia kag ni Vice Governor Bong Lacson. Win-win solusyon Kamay mo na nga problema gid. Gidako ang problema niya. A matter of pungko na ning kulang. Ayos! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:44 na. Ga-monitor sa aton si Mr. Manuel Coa. Migo ko, sir. May ugtod na sa imo. Way kita da. Si Sir Renato Escoltero, ang manager sang SSS Kabangkalan Branch. Ga-monitor gid sa aton, no? Amo man si Parita Ala Navales, nag-extend man sang condolences sa pamilya Cantong.
Dugangan ta ang aton sining mga aksyon balita. Pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdom. Easy sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamog gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sang mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamog gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sang mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamog gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sang mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamog gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sang mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni
Account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!
Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Conipo, ang naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Mala Magbanua. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEC actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station pero dito nakilala to damo yung mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung domain na naman-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baka sa mag-fire ko to my part because the year nga nagsulod ko, ito ka nagdamo dito at that time. No, si Bulig Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, pagkatapos isa nagtamo dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa muna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod
nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sinatawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Baka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagino, no? Naman ang baka! Tutugo sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobra naman! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Humalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance ang relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatapos subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kag na siya, magsinig ka nga Jack Balaan, tirador, arat na sila sa palibot natin. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARB, ato mo lang 500 pesos po da kag manawag ng station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapagita ko ng tambyulo sa inyo kaya ginapot ko o pwede preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog gamwa. Sa anniversary sa ARB, magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARB. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan,
ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agon makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radio Bacolod. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Pabalik din sa atong pagpangalagad. Dugangan ta ang aton sining nga Aksyon Balita this time report gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Gwardiya sa kabukiran sa Norteo, ginpatay sa Banua sa Calatrava. May 3 man ka adik. Nadakpan man nga nagasuyop sa syudad sang Victorias. Yari si Aksyon Brian Morden, line number 3 sa report. Aksyon Brian, screen. Aksyon Rex madamo nga bunuan na agom sining isa ka bantay bukid matapos nga ini siya ang ginpatay dira sa may area sang sitio Ikugon, barangay may napasok Banwasan Calatrava, nagligad nga daw. Yung biktima Aksyon Rex o Connection Eric kilala sa kay Ronald Barbon, 49 anyos, taga sitio Hiyang-Hiyang ini, barangay Celestino Villasin, syudad sang Cadiz. Sa pag-imbestigar diri sa Calatrava PNP sa pagpanguna ni Police Major Robert Injapi Jr., ining si Barbono po siya sining live-in partner ang halin sa bukit Aksyon Rex, Aksyon Ereka. Kag nagpanguha sang honey o kung nablagin na baligyan Aksyon Eden, ano? Tubos. Oo, basi mo ning guro ka supply kay Eden man. Sang nagapauli na ni sila nga magkalibin partner Aksyon Erek, may 3 ka tawo nga naglambat sa ila. Kagintayaan sila sang kutsilyo. Din pauna kapaulo ining live-in partner kay masunod lang ang bana, pero nabuwasan na lang sang ulat ang live-in partner, wala gid siya nakasunod. Din balik sang asawa ang ila sining agi kag didto yan na lang na sorpresa ini siya. Sa makitaan niya sa nga live-in partner, amuning si Barbon Ronald, ang patay na kag may madamo sang bunok Aksyon Ereka. Pag-imbestigar diri sa Calatrava PNP, suno sa iya prior pa man sining insidente, mga nagligad niya si Mana, may ara ini siya sang may ginmuno o kung ginsaway, nga nagapangutod sang kakoy, dira kag nagulukulo kaingin abi. Kag ining biktima, medyo kuan man inabalang mahiligon magpanugid kung ano ang mga nagakalanabos sinabing nga lugar sa pagkabantay bukid niya. So ginahimo ilang iya sa nga trabaho nga ga-report sa gobyerno sa mga pagpangutod sa mga kahoy. So subong isa na sa ila sili ginaasoy Aksyon Rex nga pag-imbestigar angot sining nasambit nga pagkamatay sang bantay bukid. Way pagid sang may matumod nga suspitsado ang pulis, pero dumara na sila sang persons of interest. Amo ni hindi man din makabi nga suspect ko ni kay mga bakit suspect inang piho na gid nga may saksi abi. Kag hindi makilala sa asawa kay naka half mask abi ini mga 3 ka suspitsado. Yari si Injapi angot siya. Ang lilis na nakakita ang asawa sa victim na kailan siya nila, kailan siya walang nakita na panamotan mga person na mga nagdamag sa mga bana. So saan ginpatay niya sa on duty sir or why man? Kabali pa na amo nang yara durada. Then, sa magkakatay ng uwa siya na yung gusto, no? Okay. Then, about nagpuli na sila sa iyang asawa, ay nag-approach sila ng 3 katao na nilagyan. So, dito na sa suging patay? Dito na ituli ang kwan, ang iyang asawa. Kaya kailan po sila na nakalampuli kaya yung mga ba na masunod yan. Aksyon Rex, portion lang, o Connection Eric, portion lang sa palayag ni Injapi angot si. So, natulaton ta ni,
kung karon may suspect na abi sila kung buwas kag kung ano gid ang pinakamotibo sila kay atong ginambal niya nga may ginasaway ini siya, isa lang to sa ginaimbestigahan sa sining nga mga tingon. Sa iban nga balita, Aksyon Erek, ano man nga di mala sining tatlo ka mga nagasuyop sang Shaboho, nagapiyong-piyong sila sang suyop Aksyon Erek, sang Malabyan, Plainview, nga pagnakop sining Victoria's PNP, mula sa may ubos sang Takas, Barangay 21, Syudad sa Victorias. Ini mga suspitsado, gintawag sa mga ngalan nga Sanday Jo Marie Sirbo, 25 anyos, taga Barangay 6, ang isang si Arvin Bargo, 29 anyos, taga Barangay 21, ang isa naman si Gino Valdez, 30 anyos, taga Barangay 14, Tanan, Syudad sa Victorias. Actually, ang operation sa Victorias PNP, Aksyon Erek, illegal nga panahor, illegal gambling. Sus na simpuhan nga nagtabuay, ginis lang tatlo sang kapanamit namit, gin sila, sang suyap sa illegal na droga at din sikop gid sila rekta sang kapulisan. Nakuha sila poder ang duha ka sosyoy sang napatihan siya mo nagabalor sa 3,400 pesos. Drug paraphernalia kag ang 566 pesos nga cash. So ring tatlo karon yara na sa poder sang Victoria's PNP. Ratsadahon ko na lang ni Aksyon Erek ko kay may ara sang nagpangawat dito sa area sang Kabantalan sa isa ka mall, pero ini siya import kumpanya Aksyon Erek, why gili nagwa ang iya damang-damang to kay taga syudad isa sa Bacolod. Nagsulod siya dito sa Gaisano Mall sa Barangay 1, syudad sa Kabantalan, kay ning suspetsado nga gintilala sa kay Ronalyn Blais, 42 anyos, taga Barangay Bata, syudad sa Bacolod. Based sa investigation sa Kabantalan PNP, guwa na niya sa tanay sa mall, medyo pasimple lang siya, no? Nga nagguwa sa Aksyon Erek, pero ginasunod-sunod isa sa mga kabalakang mall, may mga gwardya na nga mga nakakuan lang, nakasibilian lang. Kaya sa approach, ini siya sa mall guard, may resibo ang unod sang bag niya, why sa may ipresentar, bati ato po ang isa ka Lysol, disinfectant kag isa ka Vitres Cuticle Coat Aksyon Erek nga ako din ako kapati nga valor gid sini 5,803 pesos. Mahalaw. Dalong sa Gaisano na Aksyon Erek ina times 10 na mo ang isa ka item. Ay na. Oo, basta gintawat mo. Kung may resibo times 10 na dayon. Porque sobra pas korupsyon, no? So why gid siya kapalagyo Aksyon Erek, iti why siya resibo Ti subong ara siya sa pasilidad mismo sang Kabantalan PNP. Pakaronan tayo ibang balita karon sa po. Aksyon Brian mo din nag-report kag mga aksyon din ka mga bahin sa Pinas nagupan kasamon nga balita kag serbisyo sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Salamat kid Aksyon Brian Morden gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon Radio Philippines Standard Time alauna 13 na. Alin sa report ni Aksyon Brian Morden sa iluhanta ang report update. Mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial dalon sa ato dugay ni Loverboy Aksyon Marlon Hinavaya. Ari sa number 3 Aksyon Marlon, may hapon. Aksyon Erek, bago naman natapos na ang pagkatubang ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz sa dasakan sa nakatapos sa media. Mansi Diaz, nag-serve man siya bilang Provincial Interagency Task Force Action Officer sa gihapon. Ang number 1 nga issue among ISPAS implementation nga naglapos sa punto may ara sang pilakadlaw nga hindi pag santuanay ang gobyerno provincial sa Negros Occidental kag lokal nga pangaluhan sa syudad sa Bacolod. Okay. Nakapagawa na gid man Aksyon Erek sang statement, no? Ang regional interagency task force kon RIATF nga Hambal de Diaz again paboran ining
move o kontikal nga ginihimo sa bungsang provincial government mo silingon. Okay. Sigihon gihapon ang patuman sang requirement nga espas aksyon rek. Ang tinagagin po yan ni Diaz Silingya, settled issue na ini. Okay. Nothing more to discuss. Yes. Ugaling, medyo sakit lang botya. Kaya siya kunong kinatake sa social media. Daw siya ang kinapasibangdas tanan. Di ba nang hampalan sa mga aga, ang panawagan niya sa Bacolodnon kag Negrosanon, hindi kailangan magpake kuno sa mga statement, anunsyo nga wala sang basihan, kag hindi man nagpati sa anunsyo sang hindi otorisado nga tao. Ambal pa ni Diaz, ang provincial government nagapangayo sang pasensya sa mga pasahero nga nahulan sa sining issue. Yaring sabat o reaksyon ni Atty. Diaz. Mabasa, but I had a lot of feedbacks nga do ka personal man kontra sa akon, do ako hindi yung abusador. Di kung nagapatuman ka sa NIATF resolution, abusador ka. Kung ikaw yung nagapa-exempt yan, hindi kaya abusador. Wala na yung pamangkot ko. Kami yung nagatipig sa kayuhan sa tao, di abusador na. Kamu yung nagapawala lang yan, hindi na abusar. So, again, tama ka personal, but, you know, it's part of the job. Okay lang na sa ako na. Halin sa councilor, kato sa mayor, kato sa PIO, pero di nga banat, no, over this issue, which they themselves created, no. Again, ang historical antecedents ini, nagpagwa si GOPO, November 12 pa lang, klaro na may espace requirement. Sila, nagpagwa-EO, November 14, ngayon supak yun nila, why sila nagupod. Okay na, basta sa Bacolod lang applicable. Hindi nila pag-i-impose sa guwa sa Bacolod. So, gusto pag-inila yan ang sila'y maupod silang EO. So, silang gambar na wala respeto ang Bacolod, ang Negros sa Bacolod, but actually it's Bacolod overextending the application of the EO. So, why na sa lugar, no? And ang aton nga pasayro nakipit sa ilang strategy. Kagin usagi nila mga pasayro, of course. Kung hindi mo pag-i-process yung espas, knowing ang airport wala na zero control, sigurado may mapermisyuhan. No? So paluluoy lang ito sa pasayro nga biktima nila, just so amutong tuyo nila ng mga kontra sa probinsya. So itong mga tao, itong mga nakawala kasakay, akit na sa buong sa probinsya, kaya tutulog nila. Kaya ito ni Diaz, pag hindi, ito ginatlan, ito nila. Ito, among ikot ni Kapotiruso. Why sila kay Sintingan, tanan na diya na giyotaya, teamwork na diya. This is an interagency and interdepartment mga decisions na diya. I do not make the decisions, and of course, it's with the blessing of our beloved governor who consults with the health sector, with the disaster sector, kag sa aton nga mga ground personnel. Sila kay Cindy. So, kapamati kita sila. Ang kamay lamang na sa pagpatahaga ni Atty. Diaz sa buong aga, lawig-lawig ng iya sa ring pagpalayag ako na pagkata sa reaksyon. Gani? Ang sa ring pagpapabora sa pagsigisigi yapon na implementar sa espas nga requirement. Isa pag isang talalupan doon din ang mention ng Atty. Diaz. Okay. Kundi may ara sang isyo nga naglupok kagabi. Oo. Nga may ara sang nag-apply bla sa espas. Oo. Ang lugar nga dungkaan is Sila City. Of course, Sila City kay Sila Airport mo. Oo. Kaso ng address, ginbutang address, Aksyon Rex is airport. Okay. Muna siya. Ang pag na Diaz, hindi ko lang na-pag-mention ng ngalan Oo. pero ang ngalan nagpapili man sa maabot ng eleksyon. Kasi lang nga lang, tuwan niyo pala daw siya magkapike, Hindi na, nagkay-confirm na, nagkasiling ko ba siya nagparehos ka palang ngalan na, Gani. Pero ang pinapapilian sa province, habang nga level. So, sa province
probinsya mga level. Protector ya kung wala mo gini sa ngalan. Di kon siya gid man tiyampal ni Diaz, di lang tawan yung bla kon ano ang katabo subong. Pero check tali gina, ining tao gid mention ni Diaz Aksyon Eric pinakasikat pa ni pinakabantog kung politikang pagambalan. Tinguan tanga malapot siya kung bala mo gini. Anya sering ginasulat nga Silay City, anya sering destination nga Katuan Airport Aksyon Eric. Tiwai ko na ginaprobahan sa provincial government. Ay gali. Kaya man hindi insakto ang iya sering kinbutang nga address. Ti ang mga Bacolod bound passengers nga magprocess ang ispas sa Maldarias, sa Bacolod sila, sa Bacolod na maprocess. Kapati na-resolve na kayo man para kadiyas ang issue, nagkaway na dali sa dapat pa nga diskusyonan. Update gikan sa Kapitolyo, probinsya lang Aksyon na Maron Hirvaya, mga ka-aksyon diyan ka man sa Pinas, labuton ka sa amon sa serbisyo ka balita, sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Salamat kita Aksyon Marlon na hinabaya. Dugang sila karon report pamatian sa programa ni Aksyon Marlon karon sa hapon na Aksyon Report after edition kag sa programa sang Aksyon Firing Line. Kabay pa na dala ng asta. Kung ano ipatuman sa probinsya ti. Probinsya man ay nagkapatuman, ang Bacolod damo man. Kaling kitik wisang mahulaan ti ang mga pasahero nagkasala-salaman. Ang isa kag isa may mga rason man kung lantawan ta, no? Aksyon Radio Philippines Star Time alauna 21. Pagbalik naton, report gikan sa aton sini nga mga correspondent. Pagkatapos lang sa aton importante, dugang pa nga mga pahibalo. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga gala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo.
wala sang inadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsang anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo.
kinadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sinsan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang kinadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Balik diri sa atong pagpagalagad. Dugangan ta ang aton sining nga Aksyon Balita this time report na gikan sa aton sining nga correspondent. Unahon ta report ni Aksyon na Roger Gotib gikan sa syudad sang Cadiz. Mayara na sang siyam ka mga drug-cleared barangayo ang Cadiz City. Yari ang report upod kay Aksyon Roger Gotib. Aksyon Roger, please come in. May siyam na tanan ka mga barangay sa siyudad sa Cadiz out of 22 barangay ang sinina deklarar na nga cleared barangay kon nabahin sa tugang pagkambalan. Matapos na tradisyonal kahapon sang duha nga panagitan nga adlaw sa deliberation nga gipatigan sa PDEA, ini ang barangay Zone 5 tag subuman ang barangay Bangkiruhan. Sa city proper, gin-confirmar ni Police Lieutenant Pasidicial nga ang barangay Zone 5 pa lang ang nakakon sa nga drug-cleared barangay samtang iba sininoan ang yara sa mga outside proper nga mga barangay. So, kasi ini ang ipatgayon nga deliberation na resulta nga sa diin na tungod nagdugang ang duha, siyam na ang mga na-cleared nga mga barangay kung sa druga ang pagkamalan. Meron na po tayong 7 barangay na cleared na before, palawa ngayon, at hopefully madatalang pa po ito ng 4. Meron pa po kami cleared na 4 ngayong next na Regional Oversight Committee. So, ginataga naman sa pinaka mga pagparumdom ang mga barangay kapital, barangay official sa tagsa-tagsa sa mga na-cleared na sa drugs ng mga barangay. Dapat nga sila mismo maging vigilant kaya batayan kid ang ilang sila palibot nga wala na sa may magluntak pa nga druga. Ang taran-taran na gina-encourage pa sa kapulisan na binigit nga mag-activate ang barangay ang Banat ang Anti-Abuse Council sa tagsa-tagsa ka barangay. At karon may 4 pa sa ginapaabot nga posible na ma-declare naman nga ini ang
Clegg nga barangay diri sa may syudad ng Talis. Tatod nga mga kaaksyon, tadiin ka ba sa pinas ng butol ka sa hamon, balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita ko sa aksyon. Dr. Roger Gutibig Report sa Bacolod Aksyon Radio. Salamat kit Aksyon Roger Goteb. This time sa lamang report na Aksyon Nelson Pateño, suspitsado sa pagpatay kay Jay Saborburo. Isa gali ka manog sa gingo. Dari report ni Aksyon na Nelson Pateño. Aksyon Nelson, please come in. Yes, Aksyon Erika, kilala na sa nga tagiya o kung sa nga amo ni Jay Saborbura ang posible nga nagpatay sa kay Jay Aksyon Erika. Kagini isa ka manog saging nga pumuluyo sa banwa sang Calatrava. Ang damlag pa nga ginapatay si Jay Saborbura diri sa may barangay Tigbon, banwa sang Calatrava. Ang dugang nga pahayag ni Imagine ang amo ni Jay. Before na siya ni travel pabalik diri, nanangin siya sa kay diri man po sa Negros at mga time. Nanangin siya nga may mosabay sa iya nga padanaw anak ra pud ko nga akatong manog saging. Ando ra pud siya sa manog saging. So kilala ni Jay ang nagsakay sa iya sa Danau. O kanang manog saging kay kailan na namo. Kay suki na namo sa pinyatong last December pa. Nya na istorya niyo ang manog saging. Aksyon na Eric sa bahin sa aton sini nga mga kapulisan padayon nga ginamonitor kag ginabantayan, ginaimbestigahan ang posible nga suspitsado sa pagpatay sa kay Jay Saborbura diri sa may banwa sang Calatrava. Ako si Aksyon Nelson Pateño. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Salamat kit Aksyon Nelson Pateño sa ilawang report ni Aksyon Arlo Ticar, suspitsado nga nagaduso sa illegal nga droga, arestado sa syudad sang Talisay. Arlo Ticar sa report. Please come in. Nagaduso sang illegal nga droga sa syudad sang Talisay, Aksyon Eric, ang natigayon nga nadakpan sa mga kapulisan pinaagi sa isa ka buy-bust operation nga patigayon sang Intelligence and Special Drug Enforcement Team nga ginapamunuan ni Police Lieutenant Marlon Vicente D. Buenaflor. Ang nasambit nga buy-bust operation Aksyon Eric ang ginpatigayon mga takna alas 9:45 sang aga sa may Minlo Village 5 Subdivision, Barangay Zone 12A, Siyudad sang Talisay, diin nagresulta ini Aksyon Eric sa pagkaaresto sang sospitsado. Ang sospitsado ginkilala Aksyon Eric nga amo si Saroji de los Santos y Magallanes, 45 anyos ang edad, soltero kag pumuruyo sa nasambit nga lugar. Na-recover sa posisyon kag kontrol sa suspect Aksyon Eric amo ang mga drug paraphernalias. Suspected shabu nga ginabulubanta 3 ka gramo ang kabugaton kag may market value ini nga ginapatihan 20,400 pesos. Dugang nga nakuha sa mga kapulisan sa suspetsado Aksyon Eric amo ang kantidad nga bali 150 pesos kag 500 pesos bill nga amo ang gingamit sa mga kapulisan bilang mark money. Ang ginapatihan nga shabu ang ginsubmiter sa PNP Provincial Crime Laboratory Office for examination, samtang ang suspect detained karon sa custodial facility sang Talisay City Police Station. Malipayon lang ang pagpamati sa kay Ma'am Celia Flor kag sa Panimalay Martinez. Reporting live from where the EOR is. Aksyon Arlo Tica reporting, mga kaaksyon. Diin ka man nga bahin sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Salamat kit Aksyon Arlo Ticar. Baka nami pairachada karangkada, chimpo ko lang alang na gito. Sige ang inyo siniga palatuturan balita Banat Bulig sa ugto. Webes nga presentation liwat ini magatakop. Balik ini buwas Biyernes. Ato siniwa patrol la unit report in action nga napalagad karon nga hapon. Upo diri sa aton nga mga technical partner sa Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason,
Back up din sa itong nga IT expert, nagbulos na si Christian James Binares. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talong Sirad Sagbago, si broadcast engineer Bernie Villacanas ang Batang Suay. Uy, antes ko gali malipat. Happy birthday kay Eddie Lau. Eddie Lau, happy birthday ha. Alin na kay kumpare ko Peter Cedric Auhiro. Hinday pa, kumare ko Cherry. Kag kay Toto Homer Kahipo. Sa ngalan sa regular Anchorman sa Seria Patuturan Aksyon Rex sa Kantong. Ako naman sa Aksyon Eric Magbanua. Tanay kita karon sa Action Night Patrol. Las 9:30 tugtob alas 11. Mga kaakson sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!